Mga pugso, manginhanda gihapon sa mga pag-ulan sa hapon o kun sa gabi. Wala sang bagyo o kun malaing at tiyempo. Kag ilabi na nga wala pa kita sa tion sang tag-ulan. Ang pag-ulan ilabi na sa hapon o kung gabi ang bangod sa thunderstorm. Sa subong easterlies, kag localized thunderstorms gihapon ang gaapekto sa bugos nga pungsod. Base sa datos sa Metro Weather, may chances ng pag-ulan sa Aklan, Antique, Iloilo kag probinsya sa Negros Occidental. Posible man ang pag-ulan sa ibang pakabahin sang Luzon, subong man sa pinapakabahin sang Visayas ug Mindanao. Sa forecast naman sa pag-asa para buwas ginalauman, nga mabatsyagan ang pinakamataas sa heat index sa G1 Eastern Samar. 45 degrees Celsius sa Tacloban City. Samtang 44 naman sa Virac, Catanduanes. Rojas Capiz, Iloilo City, kag Zamboanga City. Yara naman sa 44 degrees Celsius ang maximum heat index diri sa aton sa Western Visayas. Samtang sunod sa pag-asa, alauna tubtub alas 3, sininga hapon sa record ng 45 degrees Celsius nga heat index sa Iloilo.